sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagron, yari ang balita, banat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:42. Balita, banat, bulig. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon yari kita sa Martes nga pagpangalagad sang Indio sining palatuntunan July 20, 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon? Namon sa kanginan sa mga kaaksyon tang pamati na sa sining udto. While nga ang iban sini nagapanyaga na, ang iban sini pangita pa kag nagadigamo pa sang palanyagahon. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan liwat kita nga magainupdanay. Tubtob kita sa Tacnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon reporters. Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kag kalakip mga kaaksyon karon dugay-dugay mga balita nga inyo sini mabatian diri sa aton sini nga pagpangalagad. Handa na sa pag-file ang aton sini nga mga reporters sa mga nagkalain-lain nga mga bit of areas assignment karon nga adlaw mga kaaksyon. Fielded na karon ang aton sini nga mga action reporters para sa paghatag sa mga balita gikan sa ila sinitag sa mga areas of assignment. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon niya sa probinsya sang Negros Occidental, kabayontang Oxlang kita sining mga inuras naka social distancing, face mask kag face shield gid lamang ang balunon ta kung magwa kita sa aton sining nga puloy namulang nang dapat gid kaimportante ang face mask, face shield kag social distancing para likaw sa padayon
nga pag damo sang kaso ho sang COVID-19 mga kaaksyon. Kamusta yung ato sini nga mga kaaksyon sa Oriental side nga nagpamati na diri sa ato sini nga pangalagad kalakip man ang bugos nga Western Visayas. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakipan mga kaaksyon, dalon ta karon ang mga latest nga mga balita nga natipon sa ngaton sining patrol karon dugay-dugay mga kaaksyon. Sige, samtang pahunay-hunay kamo sa sining udto dalon ta mga balita sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa aton sining Kapitolyo Probinsyal iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa palayag ni Goblakson dismayado sa jutay gid lamang AstraZeneca vaccine nga nagabot sa Negros Occidental nga kabahin sa 100,000 doses nga ginbakal sang probinsya. Daw kadjutay tuod no, daw kinilo-kilo lang ang gabot diri sa aton na pisar sang order sang probinsya kag nagbayad na ganining probinsya mo. Ti ambot kun nga jutay pa, base amat-amat lang. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, pila ka mga COVID-19 positive patient nagpangabay sang home quarantine. Wala gin paboran sang EOC Extraction Team Head Pinida may paathag sini. Samtang sa BCPO nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Naboso, ini may kang tanan sa pinaka-latest nga report gikan dra sa Police Station number 4, ini may kang tanan sa Australian citizens magapangatubang sang kaso nga kidnapping matapos nga ginaligar ginkidnap ang duha ka mga minor de edad nga kabataan sang iya anay live-in partner. Aton hibaloon na karon kung anong status nila sini samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, may encounter man sa Banwasang Candoniho, kaina sang aga, pasado las 6, nagapadayon panglagsanay tubtub subong, informasyon nga may patay sa katapos ang Philippine Army, wala pa sang confirmation, kag wala pa sang kamaturan, gikan sa hubon sang Philippine Army. Ato na hibaloon karon dugay-dugay kung anong latest nga report gikan sa mga kapulisan kag mismo sa katapos sang Philippine Army. Samtang may kuyap ho nagpamunit na lumos patay sa banwa sang Kawayan. Samtang sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Naboso, ini may kang tanan sa mga guards on duty sang nakapalagyo ang 5 ka preso pagabuslan sang ila relievo sa Hulyo 23 na sa Biyernes ng adlaw. Atublang sa Negros Occidental District Jail to, ti sapit sa 23 pa, ma-effect mga kaaksyon ang ila sining relief order. So pagabuslan sila sa panibag-o nga mga guards dira sa Negros Occidental District Jail. Samtang sa aton sini nagapanguna naman nga mga balita gikan sa syudad sang Cadiz. Siga balita ni Aksyon Roger Gotib, ini may kang tanan sa wanted sa kaso nga
himulos o rape with homicide ginserbihan sang warrant of arrest sang CIDG. Pero ang suspect nakapalagyo pa, lulos ang suspect ginaresto bangod mayara sang armas lutang nga na-recover. Samtang sa balita naman sa Dakbanwa sang Silay, isa ka persona nagapangtaya sang armas lutangon na dakpan sa syudad sang Silay. Igabalita na ni Akson Rofo pagbalik dita. Karon dugay-dugay mga kaakson si Akson Rofo dita ang aton sininga Silay Talisay Ibi Magalona connection karon mga kaakson dugay-dugay, no? Welcome Akson Rofo dita. Hatagan ta ina sang igtalupangod dugay-dugay ang balita gikan sa Dakbanwa sang Silay. Aksyon Rex Canto, kinala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras, mahinang kalaban karon lang dugay-dugay amat-amaton talang ni mga kaaksyon. Ha? Sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page by Aksyon Radyo Bacolod Aksyon BBB. I-likes lang kag i-share mga kaaksyon para siguradong sigurado tirahon tayo na dugay-dugay ang mga mensahe ninyo. No? Sige, sa mga kaaksyon tang monitor na via Facebook Live, welcome diri sa aton sining pagpangalagad, plus ang aton sining mga kaakson via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa Aksyon Radyo Bacolod YouTubers na to. No? Welcome diri sa aton sining pagpangalagad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, samtang nagachibog ng halos kalabanan, Andre kita na iyo sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlaw sang Martes, July 20, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa first draw, 2 kag 33, liwat 2 and 33. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Sige, sa mga kaakson ta, dalig lang ha kay tirahon ta ina mga kaakson ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Dalig lang kay matamaton ta lang ni ha. Ang iban daw ga sala-salagid kalmante anay, no? Kay ma-open tanay sa aton sining mga hilikoton sa sining adlaw, no? Sa mga kaakson ta, relax lang, no? Kay may inyo gid dugay-dugay. Sige daligid lang kay katiyog-tiyog pa siya, okay, daligid lang ha kay para sigurado pang open tanay. Para makita tanang una nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos. Sige, larga kita, no? May lang pamati sa mga kaakson ta. Ilabi na sa kay Vanessa M. Mayo. Thank you so much, Madam Vanessa M. Mayo, no? And Suset Alunan, thank you so much, Gid. Suset Alunan, Leo Talaban. May lang pamati, sir. Leo Talaban, no? Alma Agravante Sabater. May lang monitor. Regeline Lindayaw. Thank you so much, Gid, no? Homa Lumina,
Christine, may lang pagpamati inday Christine, no? Kag humalumina kay Nida Tuazon, Nida P. Tuazon, kay Christine Binies Villalobos, Elinor Goro, may lang pagpamati, Madam Virginia San Antonio Alpenda, May Dalisay Flores, may lang pagpamati kay May Dalisay Flores, and Niepes A. Jasmine. Thank you so much, good kag Mercedes Flores, no? Thank you so much, Madam. And likewise, kay Niel Brian Balues. Thank you so much, Niel. And Sar Pipino Bar. Thank you so much, good Sar Pipino Bar. Ano ni siya? JR Gabo, may lang pagpamati, JR, sa kay Rene Ortez, Eleanor Rigby Agravante, Mario Ilostre, and Merly Dolido Magallanes, kay Diding Alojamento, Eddie Boy Gaspar, kay Erjan or Ergiun, may lang pagpamati. Romel Macasa, George Gargasiran, Fernando Bongbong Narciso. Kamusta pare koy, no? Fernando Bongbong Narciso. And Boyet Sarino, may lang pagpamati man kay Boyet Sarino, Jocelyn Libon Dispoho, Payungayong Rinan, and Renz Evangelista, kay Jimmy Oliveros Latido, Mr. Milili Oligo. Kay Mr. Milili Oligo, kay Gerald Liagono Istardo, G. Art Butanas, and Linda Serviano, no? John Vicente, Karen Magkilat, no? Karen Magkilat, correct ni siya. Sige kay Kagawa Dimbong Jocampo, Libertin Binitin Obaldo, Robert Roma, Darius Pasya, may lang pagpamati, Darius Pasya, Francisco Villarante, Rodita Trinidad Crosete, and Manjo Arnijo, kay Son Laida, Artemio Hardinico, may lang pagpamati, Artemio, and Inday Blasa, kay Keisha o kon Cresman Gray Balgona, kag kay Evon N. Slasser Sumugat, may lang pagpamati, John Diamante, Rachel Bonilla, Jocelyn Acevita Ola, kag Alex Montesa. Thank you so much, gid sa inyo tanan. Ay, pwerte. Sige. Sa mga kaaksyon ta, kagiban pa nga mga greetings ta, pagkarunan ta naman ina, diri sa aton sining pagpangalagad. I-likes lang kag i-share ang aton sining program, para sigurado mabasahan tagidina, no? Ayos, sige, daligid lang sa aton sining mga kaaksyon, standby yan ay matagtanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay Ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 na nga oras, standby na sa balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. But before sina mga kaaksyon, sa aton sining nga mga kaaksyon, pwede ba lang nga maghubi na may edad-edad na? Pwede gid na recommend
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:06 ang aton oras, dasig-dasigon tayo kadasig man sang oras santa ho. Ay, perte. Sige, kantuan tanang balita, gikan sa kay Aksyon na Brian Morden. Kantuan tanang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update kita sa engkwentro sa Banwa sang Candone. Kay nasang aga, nagapadayon pagunong lagsanay ito, tubtub subong sini. Informasyon nga may patay sa Philippine Army, wala pa sang kamaturan na. Kag update sang nagpamunit ni sa sa Subaman na lumusman patay sa Banwa sang Kawayan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo. Aksyon, Brian. Action na Rex, mga last phone sa media, naka-interview kita sa kay Police Major John G. Liba, ang hepe sa Kampo ng PFP. Pati on pa Action Rex ang lupo no? Dito sa area. Kini mga lasais ang taknasang aga, tub sinimateryon na padayon pa ang ligit patay kalagsanay. Sige, buha ka grupo no? Sang 15th IB sa Philippine Army, kag ginapatihan miyembro sa New People's Army o NPA dito sa area sang Apurok 5, Sitio Ginubatan, Barangay Kaningay, Banwasang Candone, Action Rex. Sunod din kay Liba ang initial na reports nila nga nabaton. Hindi pagin matiho kung sila ini ka miyembro sa NPA, na-enkwentro sa Philippine Army, pero ilang nakuha ang information kasi padayon paghihapon ilang siling nagsanay. As po sa mga information kaya may araw sa kaswalidad sa tropa sa gobyerno, sunod din siya kay Liba, wala pinasang kamatuuran pa Action Rex, kay wala man sang may makitaan sa body counts o kaswalidad sa tropa sa gobyerno. Rason kasi sunod sa iya, ina mga information na ginabang na nagaginuwa sa sini ng mga tinion. Yari si Liba ang Action Rex. Yes, confirm na may encounter kita. Oo. Actually, na-receive naman ng information kasi since nga ang nagaboy sa amon dito mismo nga community or pamuluyo, siyempre isa sa mga tao manamon dito sa person nga ikudrik. So, first time, nakaboy tayo sila information nga may kung linong ng palibot, batiyon di sa amon ng lupok kaso medyo sa adlaw na, medyo gahod na din na hindi mo masyado batiyan. Pero 5:30 pa to with Action Right. So until now, may lawig nila na running gun battle Alin nag-umpisa sila sa ginabatan na nagkasubong at Illinois sa pag-going battle pero malayo na So as we speak, sir, subong padayon pang lagsanay nila, sir? Sige pa sila actually subong. Alam nga na akong class nito nga dito mismo siya umama. Pero ang gusto po siyempre kaya siyempre ang ato dito nga present bigyan nga encounter trupang army, hindi man nakakuha ng data nila kay pangayo mo kami dito sa ilang main gate na office. Action Rex, ako na porsyon sa interview natin kay Liba, pamangkot na natin siya kung anticipating encuentro. Action, Brian? Yes, sir. Daligid lang nga kay yari sa linya naton ang spokesperson sa 15th IB, si Lieutenant Wian Sandag, S7 siya or spokesperson sa 15th IB. Ari sa linya naton, dali lang Action Brian ha. Hello, Lieutenant, mayong udto si Action Rex sa Action Radio. Hello, Sir Rex, mayong udto kag mayong udto sa tanan na naminaw sa Action Radio Subong. Yes, kamusta ang encounter dira? Anong pinaka-latest sini ma'am? Actually, sir, yes, may encounter tayo dun sa Barangay Kaningay, Candone, mga umaga sa sir, mga 6:30 in the morning. Then, continuous pa sa mga 10 a.m. may mga naririnig pang putukan. But as of now, wala pa kami updates or reports to say about the casualties. Pero until ngayon, so ongoing pa rin po siya.
Okay. Gapatigayon pa siguro sang clearing operations. As to sa mga casualties, wala man kita sang nabaton nga casualty. Kaya may mga report nga daw something daw may part sang militar kag part sang NPA. Wala pa man dira, ma'am? As of now, sir, wala pa kaming official report or updates regarding casualties. Pero pag may ara, sir, mag-update kami sa inyo para naman mabalaan sa tanan regarding sa updates ng encounter. Anong tropa ni nga naka-enkwentro ni sa mga armado ni ma'am? Sorry, sir? Anong tropa ni sang Philippine Army nga naka-enkwentro sa NPA ni? Alleged NPA? Tropa po ng 15th IB. Okay, sa 15th Ibigid. Anong Yes, sir. anong plasta patrolya ni Yes, sila, ma'am, sang naka-enkwentro? Bali, sir, we will release na lang official statement kasi ongoing ba. Pag okay na yung sa operation, sir, pag tapos na yung sa clearing, then we'll update you, sir, para ano na yung details. Sige, ma'am. Ma'am, Sandag, thank you so much, gid. Salamat, gid, sa information. Salamat, gid, Sir Rex, kag sa mga namino sa Action Radio. Salamat. Sige, thank you, gid. Sa aming battalion commander na Sir Erwin Igarinyod. Maayong hapon. Sige. Si Ma'am Lieutenant Ma'am Wian Sandag or S7 isa spokesperson sang 15th IB. Hindi pa magkahatagid sang information kay sige pa mga 10:30 kay na sige pa kunong pag nabatian nga mga linupok sa area. Action Bray sa Nokpo, daligi lang, no? Balikan ta si Action Brian sa Nokpo. Action Bray. Yes, Action Rex, actually, ang i-interview, na-interview ko na wagid lang ibay, no? I-sugtod ko sa tanay, pero ato naman, tinggods na. Okay. Kompleto. Wala pa man kuno update to kay ato pa sa field ang tropa. Within this day siguro magka-release man sila sang information. Yes, Action Rex, kay nag-ampong sa kayo nga hindi pag-insikat na information kay una-una, may panatapos ang linagsanay tungkol yan. Correct, so, amo to nga daw confirm lang dati may ara isang padayon nga enkwentro sa nasambit nga lugar. Pero as to sa mga napilasan or wounded or napatay, wala pagid kuno Action Bray? Yes, Action Rex, why sa may maihatag pa website sa gobyerno man o kung dito sa mga NPA, why pa sa maihatag nga information, Action Rex. Ang i-mention natin to nga may arasang kasualidad sa tropa ng gobyerno, nga mga information sa mga Professor Lima, mga istorya nga nag-inabot to sa iyang opisina. So, ginaklaro niya nga wala pa inagin. Why pa na confirmation Okay, dito kan doon subong niya, may mga body counts na mo. Sa dito ganing area to, Action Bray? Sa Purok 5, Sitio Ginubatan, Barangay Kaningay, Action Rex. Layo na, Purok 5. Mga 5 to 6 kilometro halin sa police station sa Flacker. Hindi gid maglayo gali. Oo, lapit-lapit lang. Hindi siya gid layo. Galing iti bukid-bukid nga mga areas na nino? Bukid-bukid na sulong kay Sir Liba. Kag at isa tapos in-encounter gid subong nga aga, ang mga pila ka days naman ang why sila tulog-tulog nga tatlong Action Rex. Kaya mga information nila dawat, isa piyak nga barangay nga lapit-lapit sila. May ara sang setting is man sang NPA. Medyo alerto sila, kasi may plano. Abi nga mag-lusob, sisiraw siya, doga pulaw-pulaw sila po, no? Kag why dito, kung tatangin sila nga pag-monitor sa matag-adlaw nga tanan sa nasambit nga lugar, Action Rex. Karon sa po na, kay ayaw mo sa kay Second Lieutenant to siya, Second Lieutenant Wian Sandag, Civil Military Operation sa 15th IB, kaya ma-update ikakag siya may sumahatag sa information sa Action Rex para yun nga ang encounter karon dira sa Catfish. Sige. Karonan ko din sa hapon kasi gabi, nalulukay na din may balatian, ipilipsik lang, gina-upload Kuya Action Rex. Nagpulupang bingwit na rin ka isda na hulog sa kwan sa suba, nagapating amay din nga ba, sige upload kag nahulog disgrasya gini. Ulit pa ang po, Action Brian Borden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat kid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office angot sa encounter, reported nga encounter sa bahin sang Banwa sang Candonin, no? Sa sitio Ginobatan, Barangay Kaningay, Banwa sang Candonin, Negros Occidental. Gina-report naton kag basement sa interview kay na sa spokesperson sang 15 TV mga katapos ang 15 TV gid man naka-enkwentro sang madamo-damo nga grupo sang communist terrorist mga ka-aksyon sang NPA mga lasing ko imidya kay na more or less, no? Nakabaton man sang tawag ang kapulisan nga may yara sang ongoing encounter sa area. Kon kildin action wala pa ma-determinar, apprehension wala pagidman sang determinar ang tanan nga mga adjacent police station kag provincial mobile force company ang naka-alerto na kagin pahayag nga nagapatigayo na gani sang checkpoints ang ining mga police stations nga malapit lang sa Candonin kag provincial mobile force company. Ang tanan nga mga operatives ang ga-coordinate sa RID, Regional Intelligence Division, para sa pagpatigayon sang intel counterparts mga kaaksyon. Ang tanan nga mga BINs malapit sa lugar ang ginapa-alerto na kag ginapahayag nga maghatag sang nagakaygo sining nga information. Amo nang latest karon asto sa casualty wala pa mga kaaksyon sang report gikan sa tropa sang militar kag katapo sang New People's Army. Karon dugay-dugaya sa aton sining nga pangalagad mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden sa iluhan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Ini may kangtaran sa mga guards on duty nga nakapalagyuhan tublas ang duha na gid lang tong missing kayang isa nadakpan to kag ang duha na killed in action, no? Patay adto ang duha ka mag-utod, no? Pagabuslan na kuno sang ilang relyebo sa Hulyo 23, ibalaon tang reports we have Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex, pagabuslan sang ilang mga relyebo ang 5 ka on-duty guards sa Hunyo 29 kundi nakapalagyo ang 5 ka mga preso gikan sa Negros Occidental District Jail. Sino kay Bureau of Jail Management and Technology spokesperson 5 sila gali kabilog ne? 5 sila, Action Rex. Yes. Ang sunod kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio, sa July 23 Action Rex, natalana nga magwa ang 5 ka on-duty guards kag posible nga gilayan sila ipatawag sa BJMP Regional 6 Office. Dugang pa, floating status kagyara karon sa BJMP National Headquarters si Anay Negros Occidental District Jail OIC Jail Senior Superintendent Priscil Arevalo. Palayag ni Duhilio, Action Rex, ang 5 ka mga guards on duty sa nakapalagyong 5 ka preso ang iga-reassign sa iban na units samtang nagapadayon pa ang investigasyon kag pagpangita sa duha sa 5 ka mga persons. Pero within sa Negros gyapon ang assignment nila ne? Wala pa may balo ng Action Rex kaya wala pa kapapanaog order. Na may balo ana kung may order na Action Rex. Ni Duhilio, padayon sa gihapon ang pagpangita sa duha sa 5 ka mga PDLs nga mong Sanday Francisco Epogon kag Alejandro Montoya. Pero nagapati sila nga ari lang di gihapon Action Rex nagapanago kag wala sila sa report nga nabaton nga nakatabok sa iban nga isla o kondito man sa Negros Oriental. Ang kabudlayan gid lang kuno Action Rex bangod nga kung gabi na sila kuno gagwa kag kung adlaw kuan lang sila nagatiner lang sila sa isa ka lugis ang mabulubudlayan bala
ang aton sining mga operatiba bangod may mga impormasyon nga patalang Do na kinahanglan. do aswang galingwa nila ni. Ate, Action Rex, kiti kong gabi, extra halong man mo ang aton sining Sino mga galing tropa. missing? Sinong missing? Sino pa na ganang ginapangita nila? Sanday Francisco Epogon, kag Francisco Alejandro Ipogon, kag Montoya. Alejandro, ano to? Montoya. Nga taga Victorias man, no? Oo, si Ipogon Action Rex, taga Kawayan. Taga Kawayan. Si Montoya, taga Victoria. Si Anong posibilidad nga nakakadto sa south nga portion sang probinsya? Wala sila nagpalayag, Action Rex, kundi in na mga whereabouts. Wala nga angot sa report ni ilang mga mabaton. Kahit di pa tayo na ginapangita man sa aton sining autoridad. Kaling kahit hindi lang nila bala kuhan kita Action Rex, mapiho, kisa bala mga informasyon, bukod may mga patalang, ang iban. Kadamo, kuno dan Action Rex, dako na ng possibility ko, no, nga damo, sang nagabulig nga mga kagrupo, man bala nila Action Rex. That's why, nga kabudlay, dakon ining duha. Isa Pero di na. pa siguro ni... Pero kung wala na piho sa nila. nagabulig sila, hindi mas kapalagyo, kung hindi man na tiner sa isa ka lugar siguro? Correct, Action Rex. Kag tinigambal si Duhilio nga mismong pamilya, do wala, nagka-cooperate pala Action Rex. Pero sa bulig sa aton sila kapulisan, may times nga ginakatuan to ang lugar sa ilang pamilya, sa Kawayan, kag sa Victorias, para ma-monitor lang bala Action Rex, kag ma-assess nila ang sitwasyon. Ambal ni Duhilio Action Rex, umpisa gali sang nag-pandemic, 21-day cycle ang duty sa mga DJMP personnel. Bangod antes sila makasulod sa pasilidad, kag antes magpuli sa ilatag sa kabalay, ginaypaydalon sila sa quarantine period. Tinatabuan to, June 29, July 23, subong magwa Action Rex ang atong 5 ka on-duty guards, kag busla naman sang ila relievo, nga nagtapos naman sang quarantine, kag napasiguro nga wala sila sang dala nga COVID-19 pasulod dito man. Ginpay dalom gali sa quarantine ang magabulos. Amo Yes, nga nagdugay-dugay. Oo, 21 day cycle sila gali Action Rex. So ang magasulod sa Hulyo 23, ang busla na muning napalagyuhan kag isulod man sila sa isolation facility. Yes, Action Rex. Amo na siya kay para masiguro na gid. Aha. Yes, so matianda rin natin Action Rex, si Attorney Jairus Anthony Duhilio. Ang aton personnel nga on duty that time, ang 5, this week may changing of guard sila. Kaya nga aton ang relievo nila group by group, 21 na sila, 21 days. So this week ang ilang changing of guards. So magwa na sila. May plano man ang regional office sa ila. Amo ta Action Rex kabayan sa pagpayag na Attorney Duhilio, tiyan mo gyapon ang ila siningat Rex, may mga standby sa mga areas nga may reported sightings abis ang duhan kag padayon man Action Rex nga ginapangita gid kaya makmo pila na kaadlaw daan nakakapalagyo ni ang duha Action Rex. Wala kita kabalo kung ano pa ang mga additional nga tika kag plano sa BJMP para mabalik din sila sa presuhan na. Balitahalin sa patrol ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa patulad, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Action no Radio Philippine Standard Time las 12:25 ng aton oras. Sa mga ka-action ta may breaking story ang DOH. So 8 ka mga active Delta COVID-19 ang sakaron ari sa pungsod ay 8 mga ka-aksyon. 8 ka active Delta COVID-19 ay 40 no. Ining 8, isa sa Manila, isa sa Cagayan de Oro, isa sa Cagayan, 4 sa Cagayan de Oro, isa sa Misamis Oriental, kag 2 ang mga returning overseas Filipinos, no? Amo naging confirm ni DOH spokesperson Maria Rosario Vergere, ang ining tanan asymptomatic ini sila
kag under monitoring sang DOH mga kaksyon ang ila sining sitwasyon. No? 8 sa nasining na ang active Delta COVID-19 nga yari sa pungsod. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras, kadtuan tang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pila ka mga COVID-19 positive patient nga nagpangabay sang home quarantine, wala gin paboran sang executive order or sang EOC extract team head Pinida may patag dire. Karing kauntan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, may nagakabaton sa gihapon nga mga pangabay or formal request sa Bacolod Emergency Operations Center gikan sa mga COVID-19 positive. Nga kung mahimo mag-isolate na gins lamang sa Action Rex sila sining nga mga panimalay bangod it's either asymptomatic or mild case Action Rex or wala or okay ang ila sining nga sitwasyon o kung ginabatsyag o galing according rin kay Executive Assistant Ernesto ang cluster head Malaction Rex ang pamuno sang extraction team no sang Bacolod EOC nga nagakadelay ang ila sining extraction bangod ginahulat pa ang approval sang Bacolod EOC it's either maaprubahan or hindi ining home isolation request sa mga COVID-19 positive. Pero according kay Action Rex kalabanan sa mga nag-request ginagaka-disapprove or wala ginapaboran sang Bacolod EOC. Ang proseso sa Action Rex in kaso gidman nga may request sang isolation sa mga COVID-19 positive, una niya gina-recommend niya sang barangay kung bala pwede. After ang recommendation sang barangay sa Bacolod DOC, si Bacolod City Health Officer OIC or Dr. Edwin Miraflor, siya ini ang nag-approve kung bala pwede ang home isolation sa mga COVID-19 positive. Ang explanation rin ni EA Production Rex kung may pladriya ka mga request nga wala gina-approvehan sa EOC, it's either makasangkol pa man or may ikasarang ang pasyente nga maglakat, hindi pa siya bed ridden Action Rex. Kag it's either ang ila sining balay ang hindi nakasulod sa criteria or omnibus guidelines nga pwede for home isolation request Action Rex. Amani according kay Sir Pineda, may kinahanglan gid nila nga padulungan sa extraction team ang mga panimalay Action Rex sa mga COVID-19 positive para i-extract or kuhaon umalin sila sining nga balay padulong sa mga isolation facilities diri sa may Bacolod City. Subong adlaw ginatutukan sa extraction team bisan holiday, regular holiday Action Rex ang pag-extract sa mga nag-positive kahapon nga adlaw July 19 Action Rex. So far mga below 10 ang mga pasyente nga kinahanglan pang kuhaon sa extraction team Action Rex no sa bahin diri sang pagpamuno man Executive Assistant Ernesto Pineda. Aring tingog ni EA Pineda. Kaya nag-request for home isolation nga wag hindi disapprove. So ibong adlaw due tayo naman gid. Okay. Ibong adlaw gina-workout na to sang barangay para for extraction. Oh, may nagaka-disapprove man gali so nga mga request for home isolation. Oo, damo. Kung hindi siya magsunod sa omnibus guidelines, pwede sa approve din siya. Galing na aspirar pa sila ba daw? Oo. Oo, so muna nga sa delay ng tagyutay sa extraction, pero kung man taon na kung ang mga previous nga zero na tanang ang 17 namon ganit tatlo na 18 to 19 ang lineless na ina-extract namon sa buong. Oo. Sila naman jutay na lang. So kung yan kami nga jutay na lang may masiro na lang dito. Pero kung natawon mo ang 18, 17, 18 na why na yun? Bali ang mga focus na kami sa 19 nga kagapon ng blanagwa. Usually, sir, anong mga mga factors na hindi pwede? Kasi kung hindi siya tama siya katigulang na makasangkol pa man siya. Oo. Kung hindi man siya bedridden, hindi siya dapat pwede pa siya bala makalakas. Pwede pa siya hindi pa siya daw may kasarang oo.
Kaya din ang isa pa ang lugar kung may makatupan. Na gina-extract sila. Nakatali ang portion sa pagpalayag na Extraction Team Head Executive Assistant Ernesto Pineda. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, ulay hununtang balita ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa palayag ni Gov Lacson dismayado sa gamay gidlang or jotay nga AstraZeneca vaccine nga nagabot sa Negros Occidental nga kabahin sa 100,000 ka doses nga ginbakal sang probinsya. Yaring kaunan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa kahapon may nag-aabot nga additional kundugang supplies ang bakuna para sa Negros Occidental sa nga Bacolod, AstraZeneca plus nga una nga batch sang Johnson and Johnson. Pero sa bayan sang AstraZeneca Aksyon Rex ang isa to ka nag-aabot part na to sang damlaglang gin bakal sang Negros Occidental sa AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated nga 100,000 ka doses, pero ang nag-abot 2,900 ka doses lamang, no? Di tama kagamay Aksyon Rex. Klika ganing adlaw ang unang nga figures nga ginpalayag 3,500. So nag-abot mas nagtutay pagidya pagod naglapot lamang sa 2,900 doses. Bal ni Gov Lacson, dismayado siya pagod kumaduruman amonitani ang ginapapot nila nga una nga mag-abot rin sa Negros Occidental ang AstraZeneca kay naglikad nga bulan sa Enero may ara sang paramahanay nga natabo na may ara gani Aksyon Rex ang pagbayad pa down payment, no, advance payment ang Negros Occidental sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated. Pero kung basihan ang bal ni Gov Lacson na una pa yaabot ang donasyon ang nagkalain-lain nga mga nasyon. March 10, amoning una Aksyon Rex nga bakuna na baton sang Negros Occidental Sinovac atong 1,600 doses bla. Nasyon na to halin sa gobyerno sang China. Ang ginapabot nila ang AstraZeneca kahapon lang nagabot ni July 19. Pero imbes nga 100,000 doses, 2,900 doses lamang. Pero tigin-intindi man ni Governor Lacson ang senaryo sa mga sunret kay suro sa iya, base kung isa sa mga rason do, ang ginakwaan ng supply nga pungsod sa sining AstraZeneca problema man no, sa ilas rin vaccination, no? Pusalingon ka problema mo to sila sa kulang man sa supply sang bakuna. Yari si Governor Bong Lacson. We ordered for 100,000 doses. I think less than 1,000 doses will be our share, no, from the AstraZeneca that we ordered. I think they also have their problems, especially in the country of origin. You know, they have their issues also with COVID, so obviously their priority is their own, no? It's very disappointing because we were even expecting that what we ordered from AstraZeneca will be the very first vaccines that will arrive here, but so many vaccines have come already and we're just about to receive our first batch of AstraZeneca that we ordered. Kining nagabot nga 2,900 ang gamitan sini ang para na sa A4 priority group nga mga individual, mga 1,450 ka mga vaccinis ang target nga bakunahan sining nagabot nga AstraZeneca. Pero ini ang patigayonon, unahon na tapos bakuna si kandos sa itong mga nagpabakuna usar ang Pfizer nga vaccines.
Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you. Salamat kidakson na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Balikan talang karon dugay-dugay ng iban pa nga mga balita sa BCPO kag ang ato sining nga mga out of town reporters Santon Placerbal sa Soap Anay, no? Ang
Ayos. Sige, basa tanay di sa mga greetings. So, may lang nga pagpamati kay Harem Kalumba. Thank you so much, Harem Kalumba. Kag Marnie de la Serna, no? Dira sa Tapi, Kabangkalan. Marnie de la Serna, Chofilo Española Jr., may lang nga pagpamati, kag mayong udto lang da kay mamang niya kuno buning sa Tagda, Zone 3, Hinigaran. And Melchorita Ferrer, may lang nga pagpamati. Olmiha Mered, thank you so much, Gid Olmiha Mered. Nag-FB Live diri sa Alicante, EB Magalona. Kag greet ko lang Pamilya Hamelo, sa kay Laika, kay Lamay, kag Mama Janes Hamilo. Thank you so much, Gid Olmiha Mered. And Dindo Sariego, may lang nga pagpamati sa apo ko nga si Kimi Sariego, nagpamati gid ni sila subong sa Celine Homes, Barangay Estefania. Thank you so much, Dindo Sariego. Janie Solgon dira sa Banwasang Valladolid. Kay Janie Solgon, Aileen Rojo, may lang nga pagpamati. Great man mga tupad balay namon di sa Agisan. Gamonitor sila. Pancho, Garde, Renato, Mabaling, kag Marimar Chowa. Thank you so much, Aileen Rojo. And Ronald Becerra, may lang pagpamati dira sa San Agustin, Romblon. Ronald Becerra, kag-asawa sa East Homes 3 nga si Julieto, ga-monitor man sa sininga odto. Ayos, kay Niel Brian Balues, thank you so much, Gid Niel. Mayong udto, great ko lang happy birthday sa friend ko nga si Adonis Diases dira sa Barangay Sara, sakop sang Himamaylan City, no? Thank you, Gid, no? Kag happy birthday sa kay Adonis Diases dira sa Sarait, Himamaylan. Halin sa kay Niel Brian Balues. Kay Gerald Gadudo, may lang pagpamati, Gerald Gadudo, kay Baryoga Ray. Thank you so much, Ray. And sa kay Sir Alex Montesa, may lang pagpamati, Bonbon Piña Florida, kag Piña Florida family dira sa Barangay Granada, watching here from Jeddah. Thank you so much, Gid Bonbon Piña Florida. Kay Love Castellanes, may lang pagpamati, Love Castellanes, Victor Tugaf, dira sa bata iya sa Sipalay kuno. Happy birthday lang sa ika-21 yang birthday subong. Ay birthday, happy birthday sa bata mo sir, Victor Tugaf. Sino to ngalan niya sir, Victor? Alex Fuentes, may lang pagpamati, Alex Fuentes. At iya Kim Eriman, salamat gid Hostino Honteveros II dara sa Bago City. Salamat gid sir, Hostino Honteveros. And Richard Dait Pachico, may lang pagpamati, maulan nga Martes, gani man. Richard Dait Pachico. Ayos. Sa kay G. Santa Ana, thank you so much, Gid G. May lang pagpamati sa kay Tiray, kag si Poby, kag Christina. Thank you so much, Gid J. Santa Ana. Ayos. Sa kay Diding Alojamento, may lang pagpamati sa Antipolo, Pontevedra, kag Pamilya Alojamento. Thank you so much, Gid Diding Alojamento. Kay Lok Nicor, may lang pagpamati, kag great lang si Andoy Paranao, kag ang mga tanod sa Barangay Aresbi, La Carlota. Thank you so much, Lok Nicor. And Bernaldo Eres, Mabuhay TLR. Ano isang Mabuhay TLR, sir? Bernardo Eres, no? Bernaldo Eres. Thank you so much, Gid. Noel Amar, ara naman siya presenta. Thank you so much, Gid Noel Amar. And Gian Resicio, kag si Mr. Milili Oligo. Ara naman, no? And Noami Jimenez, may lang pagpamati, Noami Jimenez. And Jimmy Oliveros Latido, may lang pagpamati sa pamilya Oliveros Latido from Barangay Mailom, Bago. Thank you so much, Sir Jimmy Oliveros Latido, no? Ayos, sakay Papang Joe, kag Mamang Lolita, may lang pag-monitora. Kag kay Jenali, kag Jane Dialagdon, dara sa Barangay Pandanon, DSB. Ang panamya halin sa kay Alex Montesa. Kay Vanessa Mayo, listening while gaukay bagungon dira sa House of Rochester,
Sa Minnesota, gaukay sa Bagungon gali. May lang nga pong dira, Vanessa Mayo. Ayos, thank you so much, Gid, no? Mr. Milili Oligo, kag kay Timay Munit Lobaton dira sa Mambulak sila, no? Thank you so much, Gid. Ang panamyaw halin sa kay Mr. Milili Oligo. Halin ang panamyaw or panamyaw sa kay Timay kag Munit Lobaton sa Mambulak sila, no? Okay. Sige, Lito Dayap, salamat gid Lito Dayap. Marlene Diaz, may lang pag-monitor sa Sumag, no? Marlene Diaz. Kag Ana Sinoro, salamat gid Ana Sinoro, no? Sige, way nang iban, di kita na sa dalom mo lang taon to diyan na yun. Kumayari kita dire sa dalom, no? Kay Vicente Similiano, may lang pag-pamati, great ko lang, Mrs. Kua, nga tupad gid sa radyo, gapamati Action Radio, si Mrs. Helena Similiano. Thank you so much, Madam Helena Similiano. Alin sa kay Sir Vicente Similiano. Inday Blaza, present naman. Thank you so much, Inday Blaza. Erwin Bailon, kag gapangamusta lang sa kay paring Ronnie Nolido. Ga-monitor everyday kami. Tiwaya and God bless. Alin sa kay Sir Erwin Bailon. Sa kay Shirley Santos Tambora, may lang pagpamati, Shirley. Francisco Guangco, salamat man. Marialyn Coronel Ngit-Ngit, may lang pagpamati. Marialyn Coronel Ngit-Ngit, no? Kay Miles Verano, thank you so much, Miles Verano. Thank you, Gid. Salamat, Gid. O, sige. Ang iba naman, karon naman mahinang kalaban eh. Sige, daligid lang mga kakson, standby ay matagta pila ka mga commercials. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Patayon Action Radio, bakulog sa luto sa imo. Patayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Patayon Action Radio. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:56 sa nga tunuras kadtuanta na yung balita ni Aksyon na Eden Aboso gikan sa Bacolod City Police Office. Update sining Australian citizens Blao nagpangatubang kuno sang kaso nga kidnapping matapos nga ginaligar ginkidnap sini ang duha ka mga minor de edad nga kabataan sang iya live-in partner. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eden Aboso sa BCPO. Action Eden. Action Eden. Action Rex, Okay. Oh, good. Mga tubang Action Rex ang kaso ng kidnapping ang isa ka babae. Dali lang kay nagakuan ka, naga-on and off ka. Plastar Mayo, Action Eden Aboso. Okay, dali lang, no? Action Eden. Rex. Oo, din nga mga tuba Action Rex ang kaso nga kidnapping ang isa sa Australian citizen kag isa ka babae matapos ginaligahin kidnap ang duha ka mga menor de edad sa syudad ng Dumaguete kag ginbala diri sa syudad ng Bacolod. Pero kaya police station for nagpakigangot sa ila Action Rex ang Dumaguete. Tapos ginaligar, ginkidnap sang Domingo nga adlaw, Hulyo 18, ni Pete. Secretarian nga istas sa Camelot Village, Barangay Estrella, Syudad sa Bacolod. Isa ka siyam, kagtatlo, katuig nga kabataan sa bulig sang ilayaya nga ginkilala kay Edlin Helantagaan, 25 anyos. Dugang Action Rex ni Batadlan sa iya nahibaluan, nagpabulig kag gintudlo ni Helantagaan ang hotel nga gintinaran sa Magloy, rason nga natultulan ni Lay kagin kuha ang mga kabataan. Naibaluan ang amay sang mga bata amo ang unang live-in partner sang Iloy, samtang si Lay ang ikaduha nga live-in partner. Apang kisunod Action Rex aligasyon ginpalangga sini ang mga kabataan kagin aligar luyag na kung tani makibalik sa Iloy, rason nga ginkuha sining mga bata kag di si Lay ang kagahelantagaan ang priso karon sa custodial facility sa Dumaguete Police Station. Ano yan niya si Javier Lene? Ining tatlo ka tuig gali, sorry. Tatlo ka ba tuig nga bata ni? Ay gin-adapt ni Bali Action Rex. Tingduwa ka bata sang Iloy sa una nga live-in partner. Galing kay pero pagbata na sang 3 years old, do nagsulod pala din siya kabuhi ining delay kagin adapt ni Action Rex through papers. That's why nga Lay ang apelyido sang tatlo katuig na bata. Okay, ang isa ya muning sa una yang bana ang siyam katuig. Kagin Action Rex ang tigaling kay kun gin-adapt ya ini, paano nga nagkidnapping paning iyang kaso yaman? Action Eden? Dali lang kay gaon. Okay. Paano yan nga gin-kidnap pa ni kung bata yaman lang ni? Hindi, bali bata, gin-action, kumbaga manak, yung Action Rex, nung kasado sila, bata na sang babae sa una nga live-in partner, ang duha sila. Tigaling kay apelyido na niya sang ni Peter Lia ang isaw? Gin-adapt niya bali Action Rex through papers. Diba, tayagid niya kung insakto na gid nga kuan sa papilis siya kay ti apelyido yung maning bata yung tatlo ka tuig ko? Bali gin-adapt niya Action Rex para Lay ang apelyido niya. Ti bata yung ginagid niya? Yes, bali ang duha, ako, yun ang Action Rex yung bata niya, ang isa lang gid ang legally adapt niya para pareho siya apelyido Action Rex. Napalangga niya na ang mga kabataan. That's why nga tihambal niya gusto niya makibalik sa Iloy, base sila ang mangin yabi na magbalik sa iyang Iloy. Galing si Helantagaan niya, ano niya, ng maid dyan eh? Yaya sa mga kabataan, Action Rex. Okay. Oo. Pamatiyan na pa ng Action Rex, si Major Jun Ray Batatlan. Nag-coordinate sa Dumaguete Police Station. Nagbiyahe sila na dito Dumaguete. 9 a.m. nagabot sa kahapon, July 19, 2021. So, plano, nag-coordinate sa barangay Stepania para istoryahan kung paanong pwede ng mga aksyon na
illegal man ang among operation. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Ida na sa una sa balita una sa aksyon. Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa BCPO mga kaaksyon. No? Daligid lang kay Life Extension na Vitamin D3 ang Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las launa, 2 ng oras, may lang pagpamati sa kay Jonel Halyurena. No? May lang pag-monitor Jonel Halyurena kay Janet Cabante. May lang pagpamati Janet Cabante. And Arch Asle sa Taiwan. No? May lang pagpamati sa Taiwan si Art Asli. Sa kay Gian Resisio, may lang pag-monitor, no? And sa kay Boy Binado, musta Canada, Sir GR, ang core, ano ning Sir GR, ang core, sang Fidi, ano naman? Pwede hapiton ko da boss. Anong hapiton niya boss man? Alin sa kay Boy Binyabo, hindi ko maintindihan, no? Mary Jane Saludares, may lang pagpamati sa mother niya kay Tita Saludares sa Banwasang Pontevedra. Salamat gid from Hong Kong. Kantuan tanay balita gikan sa out of town sa syudad sang Cadiz. We have Aksyon Roger Gote, Aksyon Rofo standbaya. Kantuan tanay sa Aksyon Roger Gote binimay kang tanan sa wanted sa kasong rape with homicide. Ginserbihan sang warrant of arrest sang CIDG. Pero ang suspect nagapalagyohong lulusin na dako pa ini bangod man sa may armas lutang. Yari ang balita upod kay Aksyon Roger Gote. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, isa ka 69 anyos nga lulo ang ginakop sa makatapos ang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG Bacolod. Matapos nga ini nakuhaan sang armas lutang, ini nagresulta matapos nga gin-serve ang warrant of arrest sa apo sa siningdulong nga giindakop bangod kay ining apo may kaso man ginatubang nga murder. Ang operation sa CIDG upod man ang Special Action Force mga alas 2:30 takna sa kagahon kaina sa may sitio sa ngay Barangay Mabini, siyudad sa Cadiz kay ginigi pamunuan ni Police Major Edgar Tonico Jr. Giindakop diri amo si Hernani Banati Sr. E. Aster 69 anyos sa Gidad Balo, watchman sang asyenda sa inimbitan nga lugar, kag residente man sa amo nga lugar. Na-recover sa iya sini position kag control ang isa ka unit sang 22 caliber Magnum revolver Black Widow. Wala sang serial number kag may ara nga mga 5 kabala sa iya sini nga cylinder. Suno sa report nga ang grupo sang CIDG sa pagpamuno ni Police Major Edgar Tonico Jr. ang nag-serve sang warrant of arrest para kay Hermel Banati E. Lorca nga inisya ang may kaso nga murder nga ginisyo sa RTC Branch 60
sa pag-sign ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea sa amo nga korte. Dumadumduman ini si Hermel Banate mo ini ang suspect sa tong nasapuan nga isa ka babae ito nga sang kampo sa mga lugar nga may madamo nga mga pila sa pagbuno kag ginapatihan nga ini ang tagahimuslan pero galing nagbato kag napatay. That is why nga sa iya sini pagguwa sa medical examination wala sang rape nga natabo. Gani murder ang ginpasaka nga kaso batok sini nga suspect pero sang gin-serve ini hinali lamang ini siya naglumpat sa bintana based sa pagparecord sang CIDG. Paglumpat sa bintana, ang luloy sini nga nagkakatulog, nalilaman nagbangon kay sa tupad sa iya ulunan may ara nga sling bag nga camouflage. Kag dito ginkuha sini sang lulo kag attempt kung tani nga magabot sining armas apang naunahan man sang operative sa CIDG kag tigayon nga madisarmahan. Nakuha ini ang ebidensya nga armas sa karon kag yari man sa custody sang CIDG. Gindala dira sa siyudad sa Bacolod si Hernani Banati Sr. samtang ang subject nga sa diin amukuntani ang yara sa warrant of arrest nga si Hermel Banati ang tigayon nga nakapalagyo. Report gikan sa siyudad ng Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Roger Gotim. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz, igarektatang balita gikan sa Dakbanwa sang Silay. Ini may kangtaran sa isa ka persona. Nagpangtaya sang armas lutang na dakpan sa siyudad sang Silay. Uyabakson Rofo Dita. Yaring kauntan sang balita ni Akson Rofo. Akson Rofo. Transaksyon na Rex, kagabi mga alas 10 ang tak na isa ka persona gigila kay Elizabeth Castañares Iniskaya, 47 anyo sa Paligon, Balo, kaga pumuli isang Antonio Luna, barangay Mambulak, Silad Sang Silay. Personal ini nga nagpadulong sa may Silay PNP Station, kag nagreklamo bato sa kaya certain Jerry Kumpol, kay ni siya gintayaan sang wala may baluan nga kalibre sa armas. Ginayon nga nagresponde katapos sa kapulisan, kag dito mismo sa may Antonio Luna, hanaptan nila ining si Jerry Precioso E. Ortiga alias Kumpol, 49 anyo sa nga Paligon, may asawa, kag pumulis na bitan iya nga duog nga may bit-bit ini sa wala may baluhan nga kalibre sa armas sa iya sini na wala nga kamot. Ginayon nga nagpakilala siya ang kapulisan kag ginpalitan ini siya sa nga nagakaigo nga papilis sa iya sini armas lutha nga gilabitbit. Apang wala ini sa ginpresentar ang suspitsado sa baylo, ginasumbag niya pa sining isa ka police officer nga kilala kay Police Corporal Jovic de Santa, kag hala pa nga ginagaw sini ang issued firearms ang nanaynombitan nga police. Apan tigayon ini nga top na kag tigayon nga ginarestar sa katapusan kapulisan. Narecover sa position and control si Jerry Precioso E. Ortiga ang isa ka 38 kalibre nga revolver, isa ka snub nose, kag may serial number 67931, kag may upod ini 5 ka mga bala na wala pa makalupok. Inambitan ka nga persona detinado diri sa may custodial facility sa Silay PNP Station, kag magapangatubang sa nagakaigo nga palumbungon. Report diri sa may siyudad sang Silay para sa Aksyon BBB. Ako naman sa Aksyon Grupo Dita Junior. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Rofo Diita Jr. gikan sa Dakbanwa sang Silay. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 10 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Samtang way pangaton sining counterpart sa siyudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo diri kitanay, no? Para sa mga kaksyon tanga daw, puwerte man kung kaisa ni, no? Ang constipation
12 nagle, launa 12 na. Ay, Bicolas 11 pa lang. Oh, sige. Ara na ato sining counterpart. Ara na sila. Okay na. O sige, commercial pa sila. Sige, karon dugay-dugay mga kaakson diri sa aton sining pangalagad. Diri sa inyo sining palatuntunan. Ara na sila. O sige, ti matakboy na tato sa aton sining counterpart sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Opo dito kay Akson Mario Hilongo. Welcome, Dol. Mayong hapon. Broadcast Iloilo Bacolod. Welcome, Bacolod. Mayong hapon sa imo, Dol. Sa mga kaakson ta dira nga nagpamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Karon nga Dol, way pagaling sang report pa ho. Ang aton sining katapo sang Philippine Army sa natabong inkwentro dito sa area sang Banwa sang Candone. Actually nagpatigayon pa sang operations ang aton sining mga katapo sang Philippine Army. Kaupod man dito posible ang iban nga unit sang kapulisan na tabo ini sa Purok 5 Sitio Ginobatan, Barangay Kaningay, Banwa sang Candone, kaina sang Agadol. So, grabe nga mga balita imo nga sugata sa akon ba? Ano na encounter sa anong naengkwentro sa mga katapo sa Philippine Army, Abdol? According sa initial nga report, mga miyembro kuno sang New People's Army ho, kay limited pa actually ang report sang Philippine Army kay sige pang paglaot nila to. Actually kay na mga 10 o'clock pasado, may mga linok panay pang natabo to sa encounter site mismo. Galing ti wala pa man sang tulid nga report kung may napatay, may naigo, may recovery sa katapo sang militar kag anong plastada sa mga katapo sang New People's Army, Dol. At yung mga 6 area action na Rex sa Abdol, tinamo pa na sa 6 area sa NPA, Abdol? Damo pa siguro, Dol, kay ti galing laka-laka na gidman ang encounter nga natabo dire sa amon mo, galing iti ara pagidman gurong presensya nila, Dol. Normal no? Anyway, sige pa man tong paggalaot sang makatapos ng Philippine Army kag Philippine National Police. Pero dire kita ho mo na anong nagkalatabo ni sa kahapon daw si Katunto ako nga mag-inform sa imo da nga ang border din namon bukas para sa mga taga-syudad sa Bacolod. Ang problema subong kay kung nagtabok kamo de, gina-require na kamo sang negative RT-PCR test, Abdol? Ati, why man problema kay ready man kami ya. Actually, gin-inform na sila kag based sa ginpagwa ni Mayor Leonardia ang executive order kahapon, effective to blasang kahapon mo. Gina-required na nang matabok na sa inyo. Ti silingkong sa inyo lang ang ginahulat to. Ti kahapon nagwa man ang executive order sang inyo dra nga local government sa probinsya kag syudad man gadaw mo man lang diri sa mo na ready man kami dito la, although nga may kabudlayan ang wala man lang sa importanteng kalatuan ti way na lang nagatabok na sa inyo dole. Ay tod ka effective immediately daw po pareho manglesamon ding effective immediately. In fact ang province of Iloilo, Abdol, way payasa nga ginpagwa nga executive order. Ang city pa lang parte sa pag-implement sang border citywide border restriction. Yung galing kasi inunahan yung manabi dira, Abdol. Ati kami diga preparar man lang kami dia kung anong sitwasyon ti preparado lang kami dia. Ti daw ma-issue man subong adlaw, Dol, si Governor Defensor sang EO yada, Dol. At iyo, tiginahulat-tulat ni namon subong kay ang sinalain abi ni subong, Abdol, sa border restriction sa citywide niya, citywide. Ang probinsya way problema kasi ang sa province border man lang niya sang probinsya ang gina-implement, way man niya sang municipal border control except lang abi sang Sara nga nag-implement sang border control.
Pero ang sa city, kung taga province ka, magsunod ka sa city, di may border control, di pariyo man lang kami ding ECQ, Abdol. Ating kinalain lang da sa aton galing border control kay dira sa inyo may mga ginpamtang kamo diri sa amon ya wala dol, pwede ka sulod sa Bacolod, pwede ka sulod sa Negros Occidental, North and South, pati na sa Central Negros area. Why na dola kag dito sa Oriental side gani ginkakas naman to nila ganing border control nila to nga bago sini may mga checkpoints pa nga ginapatigayon do mo nang nabaton kong information marutawhay diriya sa amon dol importante lang gasunod lang kami dol sa health protocol ho Ang pinaka-importante da amo na gani ang siling ko do si Kaatyog ako kahapon sa imo magsagay katikal nga ti libre ka mo nga mag kadto sa Iloilo de galing kay igo mo rahon nagwa ang EO ni Mayor Tranya sa hay ti gina-require na ang negative RT-PCR test result sa magakadto sa Iloilo de ti okay lang na kung apor ka okay lang pero ti kung magkakadto ka dito daw required siguro. Tiyan mo na ganit sila kay ano abi kay inunahan nyo da mo. Ang isa pa gini ka problema sa amon subong kundi isikyo kami de may mga food packs na gin-request ang alkalde sa syudad. Pinagdigadto ka demand si Mayor Tranya sa Sirinya kay isikyo kami de dapat per week katagan nyo kami de sa DSWD katagan nyo kami supplyan nyo kami de isang 150,000 food packs kaya nag-aabot subong sa mga kabaranggayan problema subong sa mga barangay kay limitado ang mga food packs nga nag-aalabot ang iban kung dagko populasyon mo kay may dako-dako man ang allocation mo pero problema gyapon kay tama gid kakulang pero sa na-interview tani bag-ulang ang iya nga populasyon sobra 700 ang nag-abot nga food pack sa iya sa barangay Rizal Palapala 2 kay Kap Suliman sa Kaloy ng Diyos 40 kabilog Abdol. Wow, kadako man bagin kadako na din naghalin ang food packs da pero ambot ko nagalabot ng food packs salin sa Cebu daw may ara man blang para dira sa inyo dol mo daw bulig ni siguro dol. Ati ara na kunos Bacolod mo nang 15 mil ka food packs intended for Iloilo nga augmentation sa DSWD Abdol. Ate ara na daguro pabuta lang ninyo dadol lang basta ang hatagan nyo man inang labing kubos guro nga nagkinanglan pero ang movement da sang tao sa inyo siguro doon normal naman lang kagang movement da sa mga salakyan da do ka-normal man lang dol. At normal sa normal pero ting problema ni kay ang mga isikyo kami di mo ting iban ang mga non-essential establishments at sirado gid apektado ni sila at ang problema subong kay galibog ang ulo sa mga barangay kapitanes. Siling sa mga barangay kapitanes na nakabaton sa nga food pack siling nila yan ho namon kaya hindi makaigo sa populasyon namon kung mag per household kami hindi kaigo kasi kung buyayaw kag basol ni maagom sa mga barangay kapitan amon sa syudad de Abdol. Amo ginadol ang dangatan ambot kon paano na himuon sa mga opisyal nyo da no? Ang mulang sinamak mo 700 plus ang population mga 40 lang sobrang nagabot ka food packs good for pila na kadlaw dol. Kung ng taon mo ang food packs ni ang komposisyon niya according sa report kina ni Action Jeremy 6 ka kilo nga bugas, pulo ka canned goods ang komposisyon niya. May isa ka pack na kape, kag isa ka pack nga gatas. Good for 2 days na kuno, Abdol. Abi ko good for 1 month na dol, good for 2 days lang gali. Diyan mo lang nambal nila. Isa nga, may plano ka nga dugangan mo, Abdol. Hindi man na kayo namangkot man lang kuya kung good for pila na gali, 2 days lang gali. Pagka after 2 days, tangla naman sa langit, Dol? At ito, daw amo ka siguro ang sitwasyon niya kasi ang food packs good for 2 days lang mo timano ka alangan ka man nga mag kisi-kisi kag maggadupahan dyan kaya mula nang nag-abot mo yan iban ganing nga mga barangay kapitan siling nila para ibitar Los Bocoles ang iban plano nila nga ibalik Abdol. Ay, grabe no. Ti hamako mo na pulo pa kadlaw ning
hulaton taho may lang di samon niya kay normal lang ang gios diri samon dol pero sa gihapon ginapalimton sang local governments namon kay mayara pa pamahog si Delta ho. Ambot ko na ano pa na yung sali kasalyada ni Delta ni kay daw naghalin gida kuno sa antike mo. Diri sa Negros na way nagidmandola. Galing iti mo lang na galing hindi lang magsalig bala ipatigayon gid ang social distancing. Ti ang problema na dang mga pagkaon ninyo din ta makuha sini Dolman kay nakaisikyo kamo da Dol. Di baling kung sato nabi nga duwane sato ni sa prangka nga sugdanon ikaw man lang maayad-ayad pangitsurahon kag maayad-ayad pangabuhi ini ti kung tanin kung daw ikaw ang pag-asas na di galing kiti do kalayo man ka sa imo diyan Dol. Gani man ting problema ko lang kung paano makalusot daman kay ginakabalakan ko man lang ikaw dadol mo ti okay man lang na sa imo kay may kasarang ka da pero ting normal lang nga mga pumuluyo tada ay ang banwa ang syudad nyo da sang Iloilo may share sa sining tagtaganay da at ginapagi man sa CSWD ti lunsay ni tanan DSWD subong ti ang mga ginapang lockdown nga mga barangay ginapang lockdown nga mga sityo, tiya mo nang gina-providean sa food supply sa city government. Ito ti sila nga subong ate nga hatagan mo balay-balay per household subong sa food packs. Daw mabutang siguro sa alang-alang, Abdol? Laban gid kumuya pila lang dang makabaton da sa dinto gani barangay ano to sa syudad sang Iloilo? Rizal pala do sa lugar lang nga sa masaming ginakadtuan mo man sa una malapit da. Nga ginakadtuan mo sa una tong nagsakay ka ba sa lakyan kag may nagtabwa si mo sa lakyan da lapit na da. Okay sa Rizal pala muna da galiti. Dako man ang barangay da mga pila na dang mga citizentos mga pila lang to ka food packs na baton to ni Kapto. Dako gid 40 bilog ka 40 ka food packs lang Abdol. Ay, sti wala ginagin paman amanana nga. Ay, kabudlay. Ti paano yun napaygoon man? Sa iya sining barangay man, kabudlay man asang sitwasyon nyo da. Kabay pa nga, makalampuwas kita tubtob July 31 Kag, si Mayor na ton, kamusta da? Mayor Jerry Triñas? At ari pa man si Mayor Triñas diaga. Kuan pa man, ga plastar pa man ko may inog plastar ga kumpas pa man ko may inog kumpas, Abdol. Ate, mayo gid Mayor, at least magkumpas ikaw. Ang problema kung isikyo ka mo, maisikyo pagid, ma-MG-sikyo sa dason. Ay, puwerte ka sadya, no? Diri sa amon niya, Dol, daw wala ka nagidman di kunana, insindihon katama, gidla. Galing kay ti may mga iban nga positibo sa COVID-19 nagapangabay nga kung pwede ma-home quarantine lang. Siling sang extraction team, siling hindi na pwede. Kay actually ang home quarantine mayara man mga eskwelahan, may mga hotels man din nga ginagamit. Sige man ang supply actually amo lang na galing may nagapangabay gid nga kung pwede ma-home quarantine lang sila, siling sang extraction team ling hindi pwede na. Dapat sa home quarantine gid matupa ang COVID-19 positive patient namon di Dol, no? Kaya mo lang na Dol ang gina-report ko kag dismayaman si Go Blackson kahapon, no? Sa Jotay katama nga AstraZeneca vaccine nga nagabot diri sa Negros Blanc kabahin sa 100,000 tong doses ang ginbakal sang probinsya ti Jotay gid pila lang kanahot Dol. Amo nang ginasigahom namon nga base sa dason nga delivery magro dako man bala Dol. Sa amon di do may ginapaabot kami nga doses ang daw Johnson & Johnson daw part diyang amon sa province of Iloilo daw magsala daw sa Ruman bala maabot mo ang doses ang Johnson & Johnson nga COVID-19 na vaccine tikag tapos yung sa amon diya sa province of Iloilo ang gin-procure bala sang provincial government namon di daw manug abot man so at least namon di daw
okay kami sa COVID-19 vaccine, Abdol? Ate, amo man lang ng pabatsyag ni Gob Lacson no, sa probinsya kay ti damo-damo pang way magkapa-inject mo although 3 ka klaseng nagabot di Pfizer, AstraZeneca kag Johnson & Johnson diri sa Bacolod kag Negros Occidental pero kulang-kulang pagidol kay sige nang pagpabakuna sang mga kakso naton di sa Negros Occidental ho. Galing nami patani pa bakuna dol, pabakuna pangalagad sa ato sining mga kakson galing kayong oras ko diho ga pangilay na dol. Ate, sige sa Roman duman may hanggod pa man niya chimpo sa Roman sa aton nga region-wide tandem broadcast. Sige, salamat gid Abdol kag see you tomorrow Abdol. Sige dol, big rebounds dol. Thank you gid, salamat gid Idol Mario Hilonggo. Hindi ko na pagbalik si Monoy Una sa tamang balita, una sa serbisyo. Alang kita sa tiyempo kay Minggapis may lang pagpamati dira sa barangay Santa Rosa, Murcia, no? Kay Minggapis kag kay Allen Louie Himutia dira sa Banwasang Kawayan kay Tito Narding ida. May lang pagpamati Tito Narding alin sa kay Allen Louie Himutia, no? Kay Mary Jean Saludares may lang pamati. Okay, sige. Daligid lang. Standby mga kakson. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Pamati ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala Paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang hiyadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Balita una sa tamang serbisyo. Kaalang-alang na ta sang orasan ta na may patani pagpangalagad sa inyo, may lang pagpamati kay Madam Lilia Taton, no? Dira sa Gardenville, Barangay Tangob. Salamat gid. Thank you so much Lilia Taton, no? Alang-alang na ta sa tiyempo. Boss na naman kita kinitanay sa kahanginan diri sa Aksyon BBB. Salamat gid sa ngalan ni Aksyon Wilma Sugaton, igasunod na sa diligid lamang madugay ang This Is My Life program. Sige, salamat gid ako ang inyo si Aksyon sa kanginan, Aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon